Ang dako nga sumpungan ay nagsugod pa sa langit. Kag nagapadayon tubtob diri sa kalibutan bisa hasta subong. Sa tunga sang Ginoo kag sang kaaway. Ara sa ato na pagpili kundiin kita. Ara bala sa tinudanay sa matuod nga ginahambal sang Biblia sang kasulatan o kon sa mga binutig sa mga katawhan. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagsiding sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini ka hiligaynon o kon Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kag sa siningation, I am very excited kaya ri ang duwa naton ka mga bisita ng atong mga resource persons. Una, akong pakilala sa inyo si Engineer Frederick Linatan. Isa siya sa mga tigulang naton, mga elders naton diri sa aton iglesia diri sa CPAC. Kag siya isa sa aton mga professors sa my School of Engineering and Technology. Pastor Sir Fred, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag sa amon na mga kumalanaw, sumulunod sini na pagtuon, amon kamo ginaabi-abi liwat sa pag-upod liwat sa amon sini pagtuon. Kag subong man amon ginatamyaw ang aton mga kulturan diri sa Negros bisan pa sa Mindanao na nagasunod sa aton na pagtuon. Madamo na salamat. Yes, thank you good Sir Fred. Ang ikadwa na akong pakilala sa inyo, permino ninyo na makita. Siya ang aton Vice President for Student Administration diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Dr. Leopold Balidyong. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Dr. Tomado. Kag subong man sa amon nga mga kauturan, kag sa mga kabyanan nga nagasunod gid sa sininga programa. Kung sa diin makamukaron, ano oras ninyo ini ginatanaw. Kami gid nagapasalamat sa inyo suporta. Kag nakabati ako sa mga feedback, Doc, nga madamo gali sa mga kauturan naton ang nagasunod gid sini, naga-subscribe sa aton nga Sabbath School lesson. Palihog share mga kauturan, agud nga madamo pagid ang makaangkon sa pagpakamaayo sang Ginoo pinaagi sa aton ministry. Yes, and that's correct. Mga kauturan, palihog ko share sa inyo sa Facebook, sa may YouTube, mga kauturan. Agud tong madamo pagid ang mga mapagpakamayo nga mabaton sa aton mga kauturan. Yes, Doc Leopold and Sir Fred, ari na kita sa Lesson 12, Earth's Closing Events, para sa Hunyo 15, tubtob sa Hunyo 22. Kabay pa nga ang Diyos, magkapakamayo sining atong leksyon. Aton na iduko ang aton mga ulo. Sa siningation, yari kami Ginoo nagapalapit sa imo, nagapasalamat sa imo kaayo sa amon. Kabay pa, nga imo pagpakamayo, imo ginibobo sa amon nga nagadiscuss, upod sa amon mga nagapalamati kag tumalanaw. Ginatugyan namon ini nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Akon mga bayon si Engineer Fred, pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita ini sa mga Hulubaton kapitulo 23 versikulo 23 nga nagasiling, bakla ang kamatuoran kag dili ipag-ibaligya. Bakla ang kaalam, ang pagtudlo,
kag ang paghangop. Yes, and that's correct. Sir Engineer Fred, kag Sir Doc Leopold, ari na kita sa closing events. Ang aton nga title sa aton leksyon, Earth's Closing Events. Kag kalala sang mga sitwasyon nga aton ginapabot. Gakinahanglan kita sang GPS, kung sa ano pa, global positioning system nga magatudlo sa aton. Kahit kung kaysa hindi naton ma-distinguish ang truth kag ang error kay nagamix-kla. And then, luwas pagin nga sa katapusan nga panahon, persahon kita sa pagsunod sa hindi matarong. So, we need a guide nga magadulong sa aton dito gid sa katapusan sa pag-alagad sa Ginoo. Closing events. Sir Fred, ano pa gid ang aton nga ginapabot sa sini nga semana? Ato na leksyon, no? Closing events. Kung sa mga serye ni siya do climax, lapit na sa climax. Sa mga pinali na. Pinali na siya. Kag aton na makita diri sa aton na leksyon man, sa na-mention man ni Pastor Tomado, na importante na may ara kita insakto, masaligan nga nagagiya sa aton. Kag ini, mag-aabot sa uli na panahon, ang aton na leksyon man, nagatandog diri, na mag-abot sa aton ang pagpili sa aton na giya. Hindi bila magasalig kita sa tawo o kung sa insakto na giya. Kag hindi naton paghulaton kisa mag-aabot ining final events or ang climax na dira kita ya magpreparar pa. Kay katabo kisa gasalig man kita na may panahon pa man dito na lang kita magpreparar apang madamo sang nagakadismayo sa sini ng mga sitwasyon. Kag ini nation ang Dios man ang naga-abri sang kaygunan na kita man maka gamit sining iya giya na aton magamit sa pagdulong sa aton sa insakto na palabot. Yes. Ang ginagamit giya o kung ang aton magagatudlo sa aton sa katapusan. Di aton nina may balaan karon kung ano ina nga mga giya. Yes, Doc Leopold, ano ang imo diri ma-suggest nga aton ginapabot sa sini nga semana? Sa sini nga semana mga kauturan, Dr. Mando and the engineer, as what have you said about sa nagagiya sa pag-abot sa makadangat kita mga kauturan sa aton matuod nga dulongkaan nga among langit, no? Ang giya naton nga ginahambal diri amo gid ang pulong sang Dios nga kung sa diin nagatuytoy sa aton. Kining akon bala nga trabaho sa una dok ang paglibot-libot sa Visayas. Hasta nga nagabalik ko sa campus sa 1,000 missionary sa Manila. Ang ginagamit ko lang amo ang Waze, ang GPS. Dito sa Manila, din testingan ko gid mag-drive dun sa lakyan ko sa Manila kay do sa ano pag-drive ka sa Manila. Pero na-notice na kon kay ang dalan sa Manila labi na gid sa Makati nagasampaw-sampaw ng mga tulay. Kung hindi ka kahibalo maglantaw sa imo GPS kag sundon mo lang kapila ko nagdalang do mga kaapat siguro sige balik-balik ta lang. Ang technique gali sini sa nagasinampaw-sampaw nga dalan pag abot sa lapit ka na makaabot i-zoom pagid nimo ang GPS agud itudlo yung kikato sa insakto nga dalan. Ti sa Biblia maguturan ang pagtuon na mo man sa panahon nga daw hindi naton maintindihan. Nga may mga palamang kutanon kita, basi magtalang kita, abi palapit-lapiton pagid naton mata sa Biblia. Kag padalman-dalman naton sa pagtuon agud nga tuytuyan kita sa insakto gid naton kaladtuan. And that's correct. Kanami mo tunan amo na nga aton tunan ano ni aton GPS, ano ning guide naton nga makadangat kita sa kabuhing walay katapusan kay kadamo sa mga maalam nga mga tawo nga nagatudlo sa mga teachings nga daw siling mo daw correct man o daw sakto man o na daw biblical man pero imo matalupangdan nga hindi gali napundar sa kamaturan. Ari kita sa Sunday, loyalty to God and His Word na. Ari mga kauturan, diin bala ang aton loyalty sa pulong sang Ginoo
o kung sa mga tudlo sa mga katawhan, sa mga teaching, sa mga maalam, dungganon, influensya ng mga tao sa kalimutan. Yes, Engineer Fred. Nadumduman ko man experience ko parehas kay Pastor no na before na madugang ko na nag-decide kami magkanto sa babaw bla sa PNOC diri sa Bago. Gabi na to alas 6. Namangkot ang upod namo na nagadala sa lakyan. Magamit pa ta sang Google Map. Bala, ang bako okay lang guro kay do ka kadto naman ko to. Ang natabo nagtalang kami Pastor. Kay isa na realize ko kumpiyansa tabla sa nabalaan ta. Kag bangod sa kadulom sang dalanon, mamislok naton ang mga likuan. Kag nakalabot kami tuya sa kwan. Kag ang nakabulig lang gid sa amon, namangkot kami, nag-confirm kami sa sakto. So amo man na sa aton bala na panlakaton sa langit no na panlakaton na madamo kita naibalaan subong ng mga leader, biskan pa mga leader naton. Kisa mataho man na nagapamatik kita sa mga laygay, pero ang aton na leksyon dire nagapakita na dapat kita mismo ang mag-usisa gid. Sa history naton sa Dark Ages, ang mga tawo gina-prohibit ang pag-usisa sila. Kay gusto lang sa mga nagadumala dito na sa ila lang gid mahalin ang kaalam kag ginalipod nila ang kamaturan sa mga tao. Gani isa diri na aton bantayan gid nang ini mga tawo masaligan bala naton kag sila bala nagadulong. Posible ini makabulig sa aton pagtubo pero nagasiling ang bala nakasulatan, search the scriptures. O sisaon naton kay ang kabuhi yara dira sa iya. Aton man bantayan nasa uling adlaw ang mga false teachings, false doctrines magatuhaw ini. Yes. Kag ulo ang gid gini sila sa mga matuod man. Yung pamangkot paano naton masiguro na why kita natalang magbalik kita sa pulong sa Pulong sa Ginoo. And that's correct. Siling ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. Ti na-record sa Biblia. Yeah. Amo na siya. Ti kung kaysa kung magwa kita sa balaan kasulatan, there's a tendency, a great tendency, matalang gid kita. Kaya nga ton GPS is the Word of God. Yes, Dr. Leopold. Amo ganit din aton nga sa loluhon nga teksto mga kauturan nagahambal. Gani. Buy the truth Yes. and don't sell it. Hindi mo ibili. Ang pamangkot mga kauturan, mabaligya bala ang kamaturan. Pwede bala naton ini nga ibaligya. Pero ang Biblia naghambal sa aton hindi gid pagbaligya kay nga pila ang bilis ang kamatuoran mga kauturan. Pila ang bili. Hindi lang niya kwarta akong propiedad ang nga nakaangkon kita sa kamatuoran dok. Ako nag-adventista ako diri sa Sipak. Hindi lang siling may nabaton akong kwarta o ano. Ang kamatuoran nga na ako nakita diri amo ang pagkapatay ni Ginoong Hesus sa pagluwas sa akon. So amo na ang bili sang kamatuoran. Hindi mo yagali pwede makatuoran ibaligya mo sa ano mo lang. Kay ang bagyo mag-aabot sa introduction pa naton, kung kaisa mabudlay ang pagsunod sa kamatuoran. Pero ang Biblia gahambal gid hindi gid pagbaligya, hindi gid pagbaylo kung ano ang kamatuoran mga utod nga inyo nakaptan karon. Yes. And paano naton nga hindi naton mabaligya ini, nga masikway ini, na dumduman naton nga si Kristo naghatag sa iyang kabuhi sina. Ang akon masuggest siguro dok, love the truth. Yeah. Higugmaa ang kamatuoran. Kay sa panahon nga ginahigugma mo ang kamatuoran, ginatipigan mo gid nga hindi gid madula sa imo. Yeah. And that's correct. Sakyan ko ng punto sa aton sa darang teksto nga hindi baligya ang kamaturan. Bakla ang kamaturan. Kag hindi baligya. May mga tao nga nagasaylo sa ibang nga reliyon because of money. Ginbaligya ang kamaturan. Masaylo sa ibang nga doktrina, saylo sa ibang nga pundok, saylo sa ibang nga iglesia. Because ang ginapangita, kwarta. Oo. Mga graduate sa aton nga mga eskwelahan, mga theology, aton na sa iban nga mga grupo because ang gina-offer sa ila ang kwarta. So, amo na, we know the truth. But kung kaisa, mabaligyan naton because
nagakinanglan kita sang survival diri sa duta. Yes, sa imo. Pastor, doon na kuha ko man, no, na ang ining mga tao na first be mga nagbuya sa kamatuoran, bago nadala sila manikis ang nanging instrumento na manghunos man sila sa mga tao na magpalayo sa kamatuoran. Dira naton mabatyagan gid kung ano ang aton hatagan sang bilis sa uli na panagkon kung kita bala mapasugot man na aton itugyan ang aton wasdamlag pagiman sa mga pagpatalang kay ang aton na lesson din naga-mention diri about cunningly devised fables. Kisa sining na mga sulusigilanon madala madalagin kita mismo kung why kita na pasad sa maturan pagi sa pulong sa kung why kita na pundar sa kamaturan. Na tibisan pa gani na pundar sa kamaturan, there are still a lot nga magasipak pa kay amo na bilang na sila nga ang kaalam sa kalibutan kabuangan sa tubangan sang Ginoo nga sobra na kita kaalam sobra galisa na kita kag hindi na kita nagabiblikal kundi ato na ang mga writing sang iban, mga sinulatan sang iban, mga tudlo sang iban, amo na ang ginapasulabi over and above sa Biblia. Amo na hindi na kita biblikal. Kaya ang atong ginatudlo ang mga sinulatan na sa mga iban ng mga tao. Though they are inspired, but always remember nga ang Biblia labaw gid sang sa iban ng mga nun. That's why dira na kita nagalisa sa aton nga Sunday, Dr. Leopold, balik ko sa iyo, sealed for heaven. Ano ni ang buot silingon diri sa aton nga leksyon? Sa Monday, Doc, sealed for heaven. No? Ini siyang topiko sa Monday, tama katahom. Kay nga, in the coming crisis over worship, God's faithful people will not yield to worldly pleasures. Yep. They are sealed by the Holy Spirit and they cannot move. Amo na ang sa abidok, ang sa una nga panahon sa ancient time, ang selyo importante. Ginagamit ini siya sa mga official document. Yes. Kag hindi basta-basta nga buksan mo ina siya basta may silyo. So, kita mga kauturan, ginsilyuhan kita sang dugo ni Kristo kag ang kasuguan sang Dios. Amo ang ginasilyo sa aton, no? So, kung aton lang na siya huptan sa aton tagipusoon kag aton tumanon faithfully, ini siya magasilyo gid sa aton hasta sa langit. Yep. And that's correct. In general, pagid ang dalom-dalom sining silyo. Kay ti ini nga silyo will lead us to eternal life. Akon man talupangdan di Pastor na ang pamangkot ko di sa pagbasa ko sa Lunes, ano ang kangtanan sang worship sa uli na panagkon? Yes. Ano ni nga na-mention diri nga may worship na issue. So ato na balaan sa previous naton biskan pa sa mga nagligad nato na lesson. Ang kaaway naton, ang tuyo igid amo ang patalangon. Wala yan nadala ang mga katawan sang Dios sa paghingabot, kundi diri na siya sa mga confusion na ginahimo niya. Kag sa ulihi ang tawo pagasiparahon kung sino nagatuman sang kamaturan kag atong mga natalang. Ang pamangkot ni paano ni sila ma-identify na sila ni ang nagbaton sa kamaturan kag patalang. Amo ni ang makita naton na sila ning pagasilyuhan sang Dios. Ang pamangkot ano ni siya na silyo na marka matawag naton na mahibal-an na ini sila iyan ni sang katawan sang Dios kag iyan ni sang kaaway. Ang ato na lesson diri nag-focus siya sa silyo sa na-mention na dapat may ara ngalan sang kung sa diin na bilong ang ina na ginatawo na persona na silyo, ang title sa sina na nagsilyo sina, ang atong makita diri namo ang aton Dios na siya ang atong nanunuga, kag ang ikatatlo na bahin diri ang iya teritoryo na makita naton na ang bugos na langit kag duta kag sa tanan na niya na tinuga. Ini tanan makita naton sa tagipusoon sang napulo kasugo. Yes. Amo ang
Sabat. So ang Sabat will be the seal sang katawhan sang Dios na nagkuhan siya, nagupod siya. Yeah. And that's correct. Sir Fred, thank you again sa Dr. Leopold. Ang issue gid sa katapusan nga panahon, amo ang worship. Kung ako ganiya i-summarize ang Book of Revelation in one word, worship ang ako ni iyatag nga summary. Yeah. Kay kung sino ang imong ginasimba, siya imo Dios. Sa pinadayag sa libro sang bugna sa Revelation may duwa dira nga bagay isimbahon ang sapat nga mapintas kag ang matuod nga Dios. Sa aton kabalo kita yang nga matuod nga Dios. Kag ina nga matuod nga Dios, tiyan mo na ang sa Revelation ginasiling guwa kamo simbahan niyo, okay, ang Dios nga nagtuga sang langit kag duta. So, worship isa kag ang creator kadua. Nga ining creator amo ni siya ang magahatag sang silyo. So, in creation siya ang manunuga, siya ang tagiya. Kung ikaw iya silyuan kaniya. Na kaya mo to kanambal mo engineer ngang silyo may tatlo ka elemento. The name sang nagsilyo, ang title sina nga silyo, kag ang territory sina nga silyo. Do you have something to add, Dr.? Yes, Dok. Lagi ko, Dok, may dogang. Kaya nga, sa napulo kasugo sang Dios, inang may isa lagi dira nga ginakaugdan ginang yawa. No? Nga kung pwede, malipatan sa mga tao, kag kaugtan sa mga tao. Kaya nga, inang ikaapat nga sugo dira, amo ina siya gid ang nagalaragway sang silyo sang Dios. Yep. Dira mo gid makita ang ngalan sang Dios, ang iya teritoryo kag ang iya nga title. So himuon sang yawa ang tanan nga pamaagi nga para malipatan lang ni nga tao, isang mga tao ang seal, ang tanda sang Dios nga aton ibalan amo ning kapitong adlaw. Adlaw inugpahuway nga gintanda sa aton sang Ginoo, and he will do everything, no? Bisan pa gamiton niya ang mga powerful nga mga katawhan o konsimbahan para lang gid nga kaugtan ining adlaw nga inugpahuway nga gitanda sa aton sa Ginoo. Yeah. Kag ay kadwa nga ina nga silyo ibutang sa agtang. Tagtang. Ti kon sa agtang kay ti ang silyo sang kaawaya sang sapat nga mapintas duwa mo sa agtang kag sa kamot. Pero ang silyo sang Ginoo sa agtang lang. Na sa aton pa ina ang agtang, it represents mind. The power of choice. So sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan malagad kita with all our hearts. Kay when we speak of the mind, it speak of the heart as well. Nga higugmaon tang Ginoo. Whereas sa Isaiah kasilyo nga yatag man sang kaway, sa agtang mante nga nagsunod ka nga with all your volition, with all your mind, pero may isa man siya kapamagi nga kung hindi ka madala sa imo nga kaalam, dalon niya ka sa pwersa. Kaysa kamote, when we speak of hands, it is coercion, it is power, it is influence. Pastor, Yes, Pastor. Gamay lang dogang, no? Kag ako nakita diri kung ang markas ng Dios ang adlaw niya ng pahuway. Ang markas ng kaaway hindi man maglayo. Tupungan niya man na. Ni ara man siya gin-introduce nga marka na may worship man siya na gin-introduce. Yes. Kung ang iya sang Dios ato naton Andre ang adlaw ng pahuway ang ikapito, hindi man maglayo ang iya kakaway, gani amuning delikado na sa ulihit nagtinuparay lang din day of worship. Kagkabudlay. Yes. Budlay ni siya. Kagkabudlay distinguish nimo. That's why we need a guide. Ang GPS naton nga mo ang balaan nga kasulatan. Yes, and that's it. So wala na sa iban nga mga giya sa aton. It's really the Bible. Kay ti ang kaway outside of the Bible ang ilang ginagamit mo. Kaalam, history, tradisyon, kag ano pa nga mga
mga science, kano pa nga mga modern, nga mga pagtudlo, amo na yung pamagis ang kaway, nga gagwa sa balaan nga kasulatan. Gamiton pa ibisan ng writings ni Mrs. White. Oo. That's But let's go back to biblical teaching, yes. Whom do you worship, Dr. Leopold? medyo nag-uro advance kita mga kauturan sa Martes. Whom do you worship? Tanan kita naka-experience kag nadumduman nga nato ng COVID-19, no? Nga ini siya naghatag sang puwerte nga pag liso mga kauturan nga pagliwat lantawon ginaton kung paano ang yawa maghulag mga utod. Pero ang pamangkot, whom do you worship? Sinuya ang aton simbahon sa panahon nga mag-abot ini nga mga kalalataan, no? Sa Revelation chapter 14 verse 12, aton nakita dira nga ang mga balaan nga mga tawo nagatuman sa kasuguan sang Dios kag sa pagtuo ni Kristo. Kag dira man sa Revelation 4:11, God is the creator. Matapos nato maintindihan mga utod nga ang Dios amo ang aton manunuga, wala nakita sang iban pa nga pagkasimbahon kundi ang Dios nga nagtuga sa aton. Kag dira sa may Daniel 7:25 dok, dira man ginhambal nga si Satanas nag-attempt sa pagliwat sang mga panahon. Kag sa pagpanimbahon, kung imo makita nga change times and laws. Makita na naton mga utod sa ako bata pa man ko sa ini nga buluhaton, pero madamo na ako sang nakita mga kauturan nga iglesia nga nagliwat ya sang kasuguan sang Dios. Oo. Nagliwat sa kasuguan sang Dios. So ina siya ginagamit ni Satanas agud lang gid nga patalang kita sa matuod nga pag-worship nato. Yes. And that's correct. Yes, Engineer. Ang aton dre man na punto sa sinina adlaw na inapakita dre na sa pagtuga sa ginsuguran sa pagtuga dre naton makita kung ano ang pinakakapusuran sang matutuod na pag-worship. Kag ini ginplastar sang aton na Ginoo na amo ni ang tion na kita magasimba sa iya. Kag bangod hindi gusto sang kaaway magkuan mo, may lidumot ni siya na dala kita ang mga kaliwatan sa uling adlaw gusto yaman madalahig. Gin-introduce siya as ato na mention na may counterfeit man siya na ginabutang para hindi kita kung sa pa na mangin masinupakon kita sa giniplastar sang Ginoo sa ginsuguran. Kag ang isa na diri na nakita ko man na kung hindi kita mag-upod sa iya, may ang sa markas ang kaaway, may dako na diyan masakit niya ang maabtan mo. May na diri, may penalty ka na masapuan. Pero ini na sitwasyon gingamit sang kaaway bangod sa kaluyahon sang tawo na ni mga kwandri, ang pagkahamkunon sa gahom, ang pagkakurap gingamit yan para mapatigayon niya ang iya tinutuyo sa pagduso sining counterfeit na para lang masipak ang tawo sa Dios. Yes, and that's correct. Ang pamangkot, sino ang imo ginasimba? Di ang Revelation 14:7 very clear kayo. Worship Him that made the heavens and the earth. Sa aton pa, siya nga naghimo. Sa aton pa, siya ang manunuga. Ti amo na siya ang aton simbahon. Kung magsiling kita creation, hindi kita niya madula iya nga ang Ginoo nagtuga sa kalibutan sa anom kadlaw kag sa ikapito nagpahuway siya. That's why part ginaya sang creation. Ti siya nga nagtuga sang kalibutan sa anong kadlaw kag sa ikapito nagpahuway siya. Siya ang dapat simbahon. Pero anong natabo karon? Ining word nga climate change, Pastor and Engineer, grabe ni katunog subong. Grabe ni. Halos tanan nga leaders, halos tanan nga nasyon sa kalibutan is speaking about climate change.
Ano na ang climate change, mga kauturan? Inisya, ang climate change may koneksyon nga kita nga mga katawan, pwede kita kabulig sa pagliwat sang kalibutan. Kaya ang kalibutan subong grabe na naga-deteriorate na. Ang panawagan nga buligan ta ang aton kalibutan nga hindi matamaan sa pagka-deteriorate. Sa aton pa, human effort. Pero mga kauturan, kabalo kita nga ang nagtugas ang kalibutan Diyos. Kag siya ang dapat naton saligan kung ano ang may tabo sa kalibutan. Hindi iya kay tigubon ta ang bilog nga katawan sa kalibutan, pila ka bilyon nga matawo sa kalibutan, isa unta to change the world. So amo ni siya. So amo ni versus sang mga tao nga gusto buligan, liwaton ang kalibutan versus sa manunuga nga kabalo siya kung ano ang buhaton niya sa kalibutan. Do you have something to add, General? So, doon mo na ang ginapahanumdum sa aton mga kauturan. Sining katapusan na tinikan, no? Naga-remind sa aton ang nagakatabo sa aton palibot subong ara pabla sa aton una-una ang aton na Ginoo na siya ang manunuga or diri na kita nagauyon sa kalibutanon nga gahom nga nagabuyok sa aton palayo sa iya. Gani hindi naton pagkalimtan ang Ginoo gyapon naga-abri sang iya kaygunan na aton siya simbahon. Yes, mga utob daway na kita naubos ng aton time. Ari pa kita, may Thursday, may Wednesday pa kita, kag Thursday. This is about early and latter rain and then the loud cry. Ako na lang pangayuan si Engineer Linatan sang iyang mahambal sa Wednesday and then eventually sa Thursday and your closing statement, Engineer. Nga kauturan ang ato na lesson nagapakita ri sang magakahitabo sa uling panahon. Ang lesson man naton diri sa Miyerkules, the early and latter rain, nagapakita ini kung paano ginhimo sang Dios ang pamaagi na maluwas siya ang kalibutan. Nagpadala siya sang iya mga gintutunan, ginpunan niya sang bala na espiritu dikto sa time sang Pentecost. Kag ini nagresulta sa madamo na sumulunod. Ini man nagapaybalo na sa katapusan nga tion ang Dios magabubo man sang iya balaan na espiritu sa paglikop sining mga katawan. Bangod madamo gyapon sa mga katawhan ang nagapalayo sa iya. Gani ang Dios magaabri gyapon sang langit sa pagbubo agud maaman ang mga tawo na iya luwason. Kag sa katapusan man, ang bangod sining katapusan nga ulan. Ini mga katawhan, ako nakita nido, it is the time of illumination. Biskan sa dark ages ni siya, diri na nagbukas ang ila panghuna-una na madamo sang nag-abot ang tion nga nakita nila na they are being led sa confusion. Kag it is the time na kita man, mga kauturan, ang dapat mangin kabahin sini. Ang pamangkot diri, ano ang aton bahin sa sining katapusan nga tion na aton simbahon ang Ginoo. Kabalo kita na ang kaaway, si Satanas, magahimo sa mga madalagko nga mirakulo. Biskan pa ang mga mirakulo na supernatural na sa tuyo lang na makuan kita, madala niya kita sa iya na bahin. Pero ang ato na lesson, nagabalik gid na ang pagi sa pulong lamang sang Dios. Ang pulong niya amo ang aton masaligan, wala na sing iban aton iampo pagi sa balang espiritu. Ang Holy Spirit na di ang naga-play sang dako nga role sa ulihi. Hindi kita magsalig sa aton kaalam kundi pagi sa giya sang balang espiritu. Amen. Yes, Doc Leopold. Mga kauturan namin gini ang Miyerkules tani kag Huwebes kay nagasaysay ini siya sang early rain kag latter rain. Nga ini siya nga mga pulong hindi naton makita sa SM, sa Robinson o di naton ni siguro iban sa aton mabaguhan sini. Pero daw mas maintindihan gini Doc sa mga nagapanguma bala. Yeah.
Magsiling ka gani nga early rain mga kauturan. Ini siyang early rain na ulan ini siya butang naton sa pagpanguma nga pagtanom sang binhi maulanan para nga mag-germinate ang binhi para magtubo, no? So amo na ang early rain sa panahon sa mga Israelinon sa una. Ang latter rain naman mga utod, nagtubo na niya ang humay. Tapos dali na lang harbison kag abutan sang latter rain nga amo mga kauturan ang nagpreparar sa pag-harvest sa ila. So anong butang balon? Ang early rain mga kauturan, amo ni siya ang pagpangabudlay sa balaan ng espiritu sa aton. Tapos ato na baton ng kamaturan, kung hindi kita kung wala kita sa early rain, wala nagtubo ang aton pagtuo sa Ginoo. So matapos nagtubo ang aton pagtuo sa Ginoo sa pagpangabudlay sa balaan ng espiritu sa early rain, mga utod, before magbalik ang Ginoo, mag-aabot ang tawag nga latter rain. Nga magpa-mature sa aton pagtuo, kag mag-intra kita sa tawag nga loud cry, nga amo ang pagsinggit sa pulong sa Ginoo. So mga kauturan, paano nato ni makuha ang latter rain nga aton ginapaabot? Siling sang Biblia, pangayoon naton. Sa aton mga programa, sa aton mga simbahan, pangayoon naton ang uling ulan. Sa aton mga panimalay, sa aton pag-worship, sa aton mga bana, sa aton asawa, sa aton mga kabataan, bisan pa sining Sabbath School lesson, nga ginawurag-wag naton, pangayoon naton ang uling ulan. Agod makapakigbahin kita sa pagsangyaw sa maayong balita sa loud cry. Katapusan, Dok, nga ako niya i-share. During sang World War II, may mga soldado nga na-trap sa ilang nga camp, nga pwede na sila pamatyon sa ilang kaaway. May mensahe nga nag-abot, Dok. Nga ang mensahe naghambal nga may allied nga maabot. There is a group sa ilang allied nga maabot, mag-rescue sa ilang. Abi mo, Dok, pagbati sang ilang leader nga may maabot. Grabe ang dalagan niya, singgit sa bilog nila kampo nga may ara maabot nga mag-rescue sa ila. Pagbati sa mga soldado, mga kauturan nga may mag-rescue sa ila, nagaliligid sila sang kalipay para lang gid nga mabatyagan gid nila kung ano ka importante ang mag-rescue, mag-aabot sa ila. Mga utod, amo man niya ang atong Ginoo. Yep. Mag-aabot ng panahon ang Dios magaluwas sa aton. Yes, and that's correct. Mga utod, ari lang ko sa may Thursday election, loud cry. Yeah. Ang loud cry, mga kauturan, isa ni sa manugtunda, ikatatlo, ikadua manugtunda, nga mabasa na ton sa Book of Revelation nga nagasinggitan. Gwa kamo, ako mga katawan, because Babylon is falling. So, amo na mga kauturan, sa hindi pa masira ang kaluwasan, kabay pa, nga magwa kita sa aton nga mga taguan kag let's become biblical, mga kauturan. Wala ginamon mahatag siguro ang tanan sa sininga simana, but kami nagapati nga we were able to extract the best insights sa aton nga election, and this will be enough for us to live this week, mga kauturan, pinagi sa aton nga election. Sa hindi pa magpangamuyo si Pastor Leopold, mga kauturan, ako na naipasalamatan ini aton mga sponsors, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibies, so Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Eboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, John and Goldie Joligi Jr., Doctors Erwin and Ruda Ardenico, Ido and Femidon Vandes, Marlubel Heruta Lorin, ang mga pihedero nga mga mag-ulutod, Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, ang mga maglutod, Marlene Jimmy Trino and Anilet Trino Perdido, ang mag-asawa, Pastor Phil and Marlene Peregrino, and then si Mrs. Antipas Piedad. Salamat gid sa inyo nga pag-sponsor sini naton nga programa. Doc Balijong, closing prayer. Amon ginabalik
ang pagdayaw kag ang pagsimba dira sa imo Ginoo. Tungod ang ayan ikaw nga pagasimbahon, tungod ikaw ang manunuga. Kag ikaw man ang magakari sa pagluwas sa amon Ginoo. Ang Great Controversy 612 nagahambal. Sa uling mga panahon ang imong katawhan, servants of God with their faces lighted up and shining with holy consecration will hasten from place to place to proclaim the message from heaven, the last great warning message by thousands of voices all over the world. Ini siya nga pagpangwali ginahimo sang imong makatawhan karon sa mga telebisyon, sa Facebook, sa YouTube, bisan pa sa amon Sabbath School lesson. Mga kauturan nagasangyaw sa maayong balita. Agod magapalapit ang imong kaduha nga pagbalik. Yes. Buligi kami Ginoo nga magkilala pagid sa imo. Pinaagi sa pagtuon, seryoso sa amon balaan nimo kasulatan. Agod Ginoo, kami masangkapan sa kamatuoran kag sa imong pagbalik amon maangkon ang kubuhi nga walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.